Nagpasalig si Iloilo City Mayor Jerry Petrañas ngayon na ini sa maayong kahimtangan matapos ang iyang operasyon. Sunog kay Ms. Joy Fanteliaga, spokesperson sang alkalde, padayon ang recovery ni Trañas ang magabalik na ini sa opisina sa labing madali nga panahon. Nagpasalamat man ang natungdan sa suporta kag papamuyo nga iya nabaton samtang nagapaayo sa ospitala. Nahibaluan nga yarang alkalde sa karon sa Manila matapos nga magpaidalom sa operasyon sa tinilikdan nga bulan. Sa aton mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo, luyag nga ipalabot sang aton nga alkalde Mayor Jerry Trañas nga yara siya sa maayo nga kahimtangan kag padayon nga nagapaayo. Iyagid nga na-apresyar ang mga pangamuyo, mga concerns na gikan sa inyo, ilabi pa nga ara siya sa sitwasyon nga nagapa-regain sa iya sininga strength. Sa karon, temporaryo nga nagapungko si Vice Mayor Jeffrey Ganson bilang alkalde sa Iloilo City. Report gikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyon para sa kampyon na balita sa serbisyo publiko ng Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.